29 pa lang ba? Sige, pasalamat kita sa Dios. Gamhanan o mahigugmao namon nga Dios, amahan namong nga langiton. Pag iya sa kalibutan, pag sa tanan nga batang ayara sa sisini, isang pa sa amon nga kinabuhi, ikaw ang naghatag kag nagabantay sa kinabuhi ni nanay sa iyahang pag-celebrar sa iyahang ika-80 ka tuig diri sa kalibutan nga imo nga siyang gibantayan sa sulod sa mga tinuig nga ina, imo siyang gihatagan sang maayo nga panglawas, imo siyang ginproteksyonan sa tanan sa isang mga aksidente sa dalan, kag imo siyang ginproteksyonan bisan pa sa tanan nga mga balatian. Salamat gid sa bag-ong adlaw nga iyahang pag-atubangon na naman ang mga bag-ong pagpakamaayo nga imuhang ihatag dira sa iyang kinabuhi tungkol sa iyahang bilog nga pamilya. Salamat gid amahan namo nga langit nun. Ikaw ang Dios nga dapat pagakilalahanon kag pagasimbahon, wala sang liwan nga Dios nga kundi among dayawon kag pagapasalamatan. Salamat gid sa imuhang paghatag sa iya sang bag-ong adlaw ang amon nga pag-ampo Dios nga halin subong magadugang ikaw sa iya sang mga tinuig, ina nga mga tinuig nga puno sang pagpakamaayo, puno sang kalinong, puno sang paghidait, kag ang iyang kinabuhi ug mas ibaga mahimo nga ihimplo bisan pa sa tanan mga tawo nagapalibot sa iya nga bisan diin siya magakadto ikaw gid ang magabantay sa iyang kinabuhi. Lord, salamat man sa mga bugay nga yari sa amon nga atubangan, ikaw gid ang magabendisyon sini nga makahatag man sang kalig-on kapag siksang amon nga lawas, kag makapadayon kami sa mga hilikoton nga imong ginhatag sa amon sa matag adlaw. Karon unya ug sa wala sing katapusan, among isalig ang kinabuhi ni nanay nga ikaw gid ang magapadayon sa pagkupot sa iyang kinabuhi upod bisan pa sa iyang pamilya. Amo ining ampo ginapasalamatan pinaagi sa imuhang bugtong nga anak nga si Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Happy birthday, Nay. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang kandila pa kanina yun. Happy birthday. Happy birthday to you. Next Nanay, wish. Ang mamawis ko lang para maglawig pagid ang akon nga kabuhi. Yay! Oh, paano?